Magasugod na sa mga adlaw ang ika-10 nga World Cities Summit sa diin magapartisipar man ang Iloilo City. Magalawig ini tubdob sa Hunyo 16. Suno kay Iloilo City Mayor Aiza Treñas, tinutuyo sa among partisipasyon sa syudad nga mas mapakilala pagid ang kultura kagang manggaranon nga kasaysayan sa Iloilo City nga ginpapanubli pahalin sang una. Ang ining summit nagapakita man sa importansya sang madilalagon nga pagdumala sa mga syudad sa bugos nga kalibutan. Kinorganize man ini sang Center for Livable Cities and Urban Development Authority sang Singapore kung sa diin iniyang ginatambungan sa mga lider sang gobyerno, mga eksperto sa industriya kag sa akademya halin sa nagkalalain nga pungso nagod istoryahan ang mga isyu may kangtanan sa urban livability kag sustainability. Bilang representante naman sa Iloilo City, magatambong si Mayor Aiza sa sesyon sa National Heritage Board nga may tigulo nga Championing Heritage for Livable Cities. Iga-present naman sa alkalde ang Heritage Conservation Program sa Iloilo City kagang mga inisyatibo sa local government sa pagpreserbar sa makasaysayan ng mga istruktura, amuwan ng kultura kag identity sang syudad.